Mayong adlaw mga kaabyanan kag akon mga utod kay Ginoong Hesukristo. Yari naman kita sa aton YouTube channel, ang Hiligaynon Catholic Bible Reading. Sang nagligad, aton ginuusoy kag ginhisayran kung ano bala ang ginatawag nga Biblia. Sa subong naman nga aton episode, ato naman hisayran ang libro sang Genesis. Ang aton pagagamiton nga Biblia o kon balaan nga kasulatan amo ang maayong balita nga Biblia. May Deuterocanonico, Hiligaynon Popular Version nga gin-imprenta sang Philippine Bible Society. Genesis. Ang ngalan nga Genesis nagakahulugan ginsuguran. Ang libro nagasugid na hanungod sang bug-os nga tinuga. Ang ginsuguran sang tawo, ang ginsuguran sang sala, kag pag-antos sa kalibutan, kag nahanungod sang kaangtanan sang Dios sa tawo. Ang Genesis sarang maktunga sa duha ka bahin. Ang una nga bahin amo ang kapitulo 1 tubtob 11 nga amo ang pagtugas sang kalibutan kag ang maragtas sang tawo sang una. Diri mabasahan ang maragtas ni Adan kag ni Eva, ni Cain kag ni Abel, ni Noe kag sang anaw, kag ang tore sang Babilonia. Ang ikaduha nga bahin nga amo ang kapitulo 12 tubtob 50, ang maragtas sang nahauna nga mga katigulangan sang mga Israelinhon. Ang nahauna amo si Abraham nga kinilala tungod sang iya pagtuo kag sang iya pagtuman sa Dios. Dayon nagsunod ang sugilanon nahanungod sang iya anak nga si Isaac kag sang iya apo nga si Jacob nga ginatawag man Israel. Kag ang 12 ka anak ni Jacob nga amo ang ginhalinan sang 12 ka tribo sang Israel. Ginahatagan sing pinasahi nga pagtalupangod ang isa sa mga anak nga si Jose, kag ang mga hitabo nga nagdala kay Jacob, kag ang iba niya nga mga anak sa Ehipto upod sa ilang mga panimalay sa pagpuyo didto. Bisan ini nga libro nagasugid sang maragtas sang mga tawo, pero labaw sa tanan nagasugid ini sang ginhimo sang Dios. Ini nagasugod sa pagpamatuod nga ang Dios nagtugas sang duta kag sang tanan nga yara sa kahawaan, kag nagatapos sa isa ka saad nga ang Dios magapadayon sa pagkabalaka sa iya mga tawo. Sa bug-os nga libro, ang Dios amo ang labing importante sa tanan. Nagahukom siya kag nagasilot sa mga tawo. Nagatuytoy siya kag nagabulig sa iya mga tawo, kag nagamando sang ilang maragtas. Ining dumaan nga libro ginsulat sa pagbutang sang maragtas sang pagtuo sang isa ka grupo sang mga tawo sa pagbulig nga ina nga pagtuo magapadayon nga buhi. Ang mga kaundan sang sini nga libro amo ang mga masunod: ang pagtuga sang bug-os nga tinuga kag sang tawo, ang pagsugod sang sala kag pag-antos, halin kay Adan pakadto kay Noe, si Noe kag ang anaw, ang tore sang Babilonia, halin kay Sem pakadto kay Abram, ang mga patriarka, si Abraham, si Isaac kag si Jacob, ang mga kaliwat ni Esau, si Jose kag ang iya mga utod nga lalaki, kag ang mga Israelinhon sa Ehipto. Amo ini ang background o ang panugod
sang libro nga Genesis. Sa mga masunod naton nga episode, mga utod ko kay Ginoong Hesukristo, ato na pagasugunan ang pagbasa sang una nga kapitulo sang libro sang Genesis. Madamo gid nga salamat.